Mga ginikanan may magkatuhay nga reaksyon sa pagbawi ni Presidente Rodrigo Duterte sang pahanugot sa mga naga-edad 14 anyos nga makagwa sa ilang mga balay sa mga lugar nga yara sa MGCQ status. Si John Sala nakatutok. Halin sang Marso mga modules, ulubrahon sa balay kag maghampang kaupo ng utod kag mga pakaisahan ang panglingaw-lingaw sang napulo ka tuig nga bata nga si Jimwell. Gani sang nabatian sang nagligid nga semana nga pwede na makagwa sa balay ang mga napulo ka tuig, tubtob 14 anyos tuman ang kasadya sini. Nabulingan man. Gusto mo makagwa ka man kag makalagaw? Gusto mo man tani, no? Apang sa liwat kapag atubang ni Presidente Rodrigo Duterte sa publiko kagabi, ginbawi sini ang proklamasyon ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque. Bawal sa gihapon yung makagwa sa mga balay ang mga bata nga 14 anyos panubo. Pabor diri ang iloy ni Jimwell nga si Lina. Magtena ni saya kaso lang daw nahadlokan man ako kay te, syempre kabataan. Para sa akon, nabudlayan ako sa mga pandemya, bala subong. Dugang pa sini apisar nga nahangpan sini nga board na gidang iya bata sa balay mas maayo sa gihapon nga safe. Para naman sa iloy nga si Ellen Jane kun ginikanan lang man ang upod kag nagabalon man sang alcohol kag nagasuksok sang face mask kag face shield tani pasugtan man nga maglagaw. Di ko po dinagikanan niya sir mapasugot sir pero kung sila hindi pwede. Sino kay Presidente Rodrigo Duterte tubtob nga wala pa sang bakuna batok sa COVID-19 magapabili ng iya mando. Sa baylo gamiton ini nga tion agud makabanding ang mga kabataan sa ila pamilya. Nag-enjoy ka na, safe ka pa. Upod kay si Duque, John Sala, Western Visayas.